Nakabato ng 14 ka mga poultry farmers nga apektado sang avian influenza o kuna bird flu sang kasya season sa Kansas City government sang Tacorong City. Ang mga ini ang voluntaryo nga ginsurrender ang tag sa nila ka mga ginahupot nga mga bibi, manok kagiban pa nga mga poultry animals sa avian influenza task force o kun AITF sa nasambit nga banwa matapos nga inigos ang bird flu ang Tacorong City. Katuyuan sa nasabit nga cash incentives agud mabuligan ng mga apektado nga mga poultry farmers sa liwat nga pagpundar sa mga ini sang ila panginabuhian. Ginpayag naman ni City Veterinarian Dr. Alan Alimahena nga apisar kulang ang nasambit nga cash assistance kumpara sa lugi sa mga poultry farmers. Dako na ini nga bulig sa liwat nga pagupot sa mga poultry farmers sang ilang nga panginabuhian. Jed Sebanes Gape, Brigada News.